Mga puso Bagunon Boxers nga naghatag dungog sa pungsod Pilipinas na natapos sa Southeast Asian Games. Ginpasidunggan pinagi sa Heroes Welcome. Samtang softball team sa syudad sang Bago nga magasambuwa sa international competition double time sa preparasyon. Yaring balita nga atong gintutukan. Bangon sa kadungganan, ginhatag sa Bago City kag Negros Occidental matapos nga nangin madinalagon sa ginhiwat nga Southeast Asian Games sa Vietnam. Isa ka Heroes Welcome kag Victory Parade ang gindihon para sa mga boksingero nga sanday Rodgen Ladon kag James Parikte. Sila doon ang gold medalist sa 48 to 52 kg samtang bronze medal naman ang ginpauli ni Parikte sa 57 to 63 kg category. Ang duha, pasidunggan man sa Malacanang Palace kaupod ang Team Pilipinas. Sila doon kag Parikte ang makabig homegrown talents pinagi sa Mabaskog nga grassroots sports program sa Bago City. Sa tanan nga bagay para maabot yung inyong mga pangarap sa inyong mga boy. Kung baga itong amo nang pili nyo nga profession bali ano na lang tuloy nyo lang focus lang permit sa lahat ng bagay. Siyempre tingwa kita mag-gold Japon kay 2019 gold mo ko sa SEA Games yun. Sobrang naka-bronze ng tati. Next year may SEA Games naman talwat kabay pa kaluyan. Tingwa kita makakuha talwat sang gold. 50,000 pesos nga padyagigan sa LGU ang nakuha nila doon, samtang may 30,000 pesos man nga incentive si Parikte. Kaupod sang champion boxers. Ginpasidunggan man ang Bago City Junior Softball League nga kampyon sa ginpatigay nga Little League Philippines National Final Softball Tournament. Makintiglawas ang mainisang pungsod sa international competition. Gani, nag-double time man ang mainis sa training agud mapauli ang kampyonato. Ang masiling ko lang sa mga young ones, especially sa mga girls, nga who wants to join softball. Determination, dedication, kag salig man sa kaugalingon at the same time nga mapatigid sa mga parents. Ang namin isa feeling kay ang amon bala mga ginapangabudlayan may nabailuhan. Sa madugay ng ation, prioridad sa LGU ang paghana sa mga pamatanon nga magpasakop sa nagkalaylay nga sport agud mas mapadamo pang champion players nga tumandok sang Bago. Ang aton ning pagkampyon sang aton nga mga atleta hindi man ni gilayon nga overnight lang mangin kampiyon sila no, pero ginsugdan ni sang sports program ni naton nga malawig na no, nga aton gid gina attribute sa former Mayor Manuel Tutay Torres. Opod Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.